I am Maria Elmira Balboa and nag-join ako sa Tribo Ilonganon. I'm a member since 2013. As a nurse, amuni nga year kag amuni ang pandemic ang pinakabudlay kag pinaka-challenging sa amon nga part. Madamo nga patient, mas grabe ang cases, then subong na mo na experience nga ga duty like more than 3 hours or more than that nga ga PPE ka. Mabudlay siya, pero mahambal kabi kung dance, mahambal nga passion mo ginaya. So basta para kay Santo Niño, go lang. Bali ang pag-intra ko sa Dinagyang, panata ko na. Nagambal gid ko kay Santo Niño nga kung makapasar ko nga mag-nurse ko, ipadayon ko gyapon ang akon panata sa iya. Tagwa ang board exam, ara kami sa sa dalan kay ma-blocking na for Dinagyang. So ara na ko manog start ng blocking, gulpi nagtawag ako niya friends nga, uy, pasar ka na nga, registered nurse ka na. So kanami isang feeling nga ga-dance ka, ga-cry ko because finally nurse na gid ko.